Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, sa 30 katapusan nga adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Anano nga mga balita kag isyo ang aton arangkadahon karon nga aga. Oy, inaugurasyon magapungko na ang bago nga presidente na pilihan, Bongbong Marcos. Ano naman iya ang senaryo sa Kongreso sa manubo kag mataas nga panalgan? Puerte no, bana, asawa, ginikanan, kabataan, amo ang magabugo sa Kongreso sa 19th Congress. Ba, daw pabor si Ejercito nga ipaiway ang eleksyon sa barangay kag iske. Mga balita lokal, Vice Mayor Pamilyara nagpasalamat na sa nagbugos sa sangguniang panglunsod sa 10th Council. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40 na. Anano ang magabugos sa aton Congress, manubo kag mataas nga panalgan sa 19th Congress. Puerte no? Ara ang bana, ara ang asawa, ara ang kabataan, ara ang ginikanan, base kon ara pa ang mga kaapuan. Amoy na siya ang magabugos ang aton sini Congress sa 19th Congress kay ang pinakauna gid man pamilya inkorporada kon sa mga local issue pa. Una sa linyada ang Iloy kag anak, Senador Cynthia Villar kag Mark Villar, kag ang utod nga si Camel, re-elected nga representante sang Lone District sa ila sinilugar sa Las Piñas. Ginsundan sang mga senador Pia kag Alan Peter Cayetano, ang asawa ni Alan Peter nga silani anay congresswoman nagbalik sa Taguig City bilang mayor. May ara pagid mag-ulutod half brother Senador Jingo Estrada kag JB Ejercito. Nagligan niya medyo gapilakay pa sa medyo makahang-kahang nga mga isyu. Kag karon ang magapungko nga presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hindi matuman kuno ang political dynasty. Ara ang iya magulang, Senador Jaime Marcos. Ara ang iya anak, si Sandro, first time nga congressman sa ila probinsya sa Ilocos Norte. Araman bag-o na pilian nga senador nga si Rapi Tulfo. Kilala man nga may ara ini siya nga kapartner
si Jocelyn, representante sa ila pamilya sa Party List Act CIS nga amo ang nagapanguna sa nagligad nga Mayo 9 nga eleksyon. Tatlo ka slot gid ang ila nga nakuha. Upod ang ila anak nga si Ralph nga nagarepresentar sang Quezon City 2nd District. May araman na dumduman si Senador Bong Revilla, ang bilog nga pamilya araman sa politika. Asawa ya artista si Lani Mercado, nagbalik congresswoman, ila anak nga si Julo Brian, nagapungko nominee sang party list Agimat Porteno, si Raymond Democrito Mendoza, Trade Union Congress of the Philippines, re-elected. Opo siya anak nga si Samantha, nagarepresentar sa South Cotabato District, nga ang gobernador iya Iloy Emilio Talino Mendoza. Hindi magwanta, no? Portea, mga Romualdez, kag iban pa. Amo ina siya, kag madamo pa. Nag-ararangot, amay, bata, apo, asawa, bana, amo ina amagabugos sa 19th Congress. Sa palaabuton, magapungko na karon sa ugto. Sa sulod naman sang malawig nga tinuig. Amo na nga bisan ano nga duso sang anti-dynasty bill. Damgola na ya. Hasta mintras hindi na matabo. Bangod, ginabukusan na subong ang aton Congress kag Senado sang mag-amay, mag-utod, mag-asawa, bana kag iban pa. Sila na lang tanan ang nagapulungko sa poder. Kung mga isyo dire sa Bacolod sa una, kag iban nga mga lokal nga isyo, panawag siya na Pamilya Incorporada. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Action Radio Philippine Standard Time lasay 50 karon nga adlaw aton ini masaksihan mamonitor ang inaugurasyon sang bag-o magapungko nga presidente sang pungsod Pilipinas Ferdinand Marcos Jr. Anano ang mga senaryo karon nga adlaw? Ang senaryo mabugnaw nga panahon ang inaugurasyon kay may bagyo. Natamaan katugnaw kay bagyo mo si Kaloy, may low pressure area pa. Pero may plan B kuno. Ang grupo kag ang nagpatigayon sang inaugurasyon ni Bongbong Marcos. Ano ang aton sini? Pila ka mga madulong nga impormasyon. Ang Papa sa Roma nagpadala sang mensahe sa pagpangamuyo sa bag-o magpungko nga presidente nga si Bongbong Marcos. Anano ang mga gina-require nga dapat ang magtambong bakunado kag naka-booster shot. Mga 800 ka mga dinapit nga bisita ang magatambong. Ang tanan-tanan kinahanglan may imbitasyon. Amo ina, kag magadungan man sa among kahiwatan sang inaugurasyon ang mas o-taking sang mga cabinet member sang bag-o magpungko nga presidente
Bongbong Marcos. Medyo ulo istrikto lang kay alas 10 ang takna karon nga aga i-lockdown na ang palibot sa National Museum. Samtang may mga ara no fly zone nga mando. Wala sang may magpalupad sang ila sini mga kagmitan pangkawaan durante may inaugurasyon. May signal jamming sa palibot sang among National Museum. Sigurado ang tanan nga mga kaalyado sa palibot sang bug-os Pilipinas, mga gobernador, mga kongresista, alkalde, senador nga kaalyado ukon mga kabyanan ang may ara imbitasyon nga magtambong sa inaugurasyon ni Bongbong Marcos sa piyak nga bahin. Ang mga kapulisan gaayo sa mga nagaprotesta kontra Bongbong Marcos nga magpatigayon sa ila protesta sa mga Freedom Park. Kaya ginatugot ina mo. Singgitan ka natudula sa masaway sa imo. Ginarespito sa mga Freedom Park lang. Hindi lang magpalapit sa diin ginahiwat ang inaugurasyon sang bagong presidente. Gayo man sila, hindi magsunog sang APG ni Bongbong Marcos. Amo ina, kabay pa nga mangin malinong lang, matawhay lang, kag mangin madinuagon siyempre ang inaugurasyon sang aton bago nga presidente. Aton mo, Pilipinas mo, aton imo, aton tanan, presidente. Kagkabay pa ang pagpungko ni Bongbong Marcos, ang tanan nga ginpromisa sa nagligad ng eleksyon matuman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang Alas 59, ang masunod nga balita kag isyu idulong sa aton sang live si pinakabag. Radio Philippine Standard Time, Las 7. Isabit ko lang makadali niyo. Si GB Ejercito, bago na pilian nga senador, suportado yan nga kung mahimo ipaiway anay ang barangay kag sanggunian kabataan nga eleksyon sa Disyembre. Kasi supposed to be, Disyembre 5 mo. Siling niya, kanugon sang kwarta. Ipaiway tanay, kay base may galastuan kita, ang sobra 8 bilyones. Nya pwede guro bisan isa ka tuig lang. Ipaiway tanay makadali kay bag-o lang natapos ang eleksyon kag purte pakadako sang utang sang pungsod Pilipinas. Nya ti 3 ka tuig sila niya nga maga-serbe sa mga barangay official pero may plano mong bisan si Bongbong gani ang bag-o nga presidente nga plano nga kon ipaiway kag temporaryo abe himuon 5 ka tuig ang pagpungko sa mga barangay official. O galing amo ning matabo ti may timpo pa man. Hindi pwede nga ipaiway mo kon wala sang magaduso sini sa manubo nga panalgan kag mataas nga panalgan kinanglan nila repasuhon ini ipaisol pirmahan sang kamara pakadto sa Senado para mapaiway ang eleksyon. May ara pa kita mga 5 ka bulan hasta mag-abot ang Disyembre. Depende na kon
ano ang tindog sa kabilugan sang Kamara kag konopdan sa kabilugan sang Senado. So, galutaw pagawa sa tugabang kung madayon ang barangay kag iske sa bulan sang Disyembre. Sa Radio Philippine Standard Time, las 7:02, mabalik kami pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sunod, ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action Aksyon upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!